Occidental. Welcome sa isa naman kabahin sa inyong ginahulat ng programa kung Domingo, ang Istorya Espesyal. Sa ngalan ni Councilor Ising Salanga, ini naman ang inyong kubos ng alagad, Mark Salanga. Why ko na-open ang laptop. Dali lang gid. Mga gaman sa kay station manager, Nona Dimala Magbanwa News Chief, Aksyon Rex Cantong, kag sa tanan nga tagpalamati, sang Aksyon Radyo Bacolod, siyempre JM good morning, nung Henry Espolgar, maayong agagid. Kag sa tanan-tanan nga tagpalamati, Domingo karon nga adlaw, ulo istorya kita. Damo kita sa mga topics karon, upod na di ang mayuhay na kuno sang nag-viral ba lang nag-inaway ba lang nga traffic enforcer may man, kay at least kadasig sang natabo nga pag-ariglo sa ila. Kay ti medyo kuluya na karon kung halay ka mo di iya ka istorya, halay ka mo iya ka binaisay. Nan. So mas mayo gid nga istorya na ano ni tawag ni? Nag-okay na sila. Bebe, kung amo ni siya ang aton basi hindi ini amo kag ma-remalaso kita. Ay lang ged. Oh, hindi ni amo. Mayong aga sa muna na lang ta sa greetings sa kay karon ma-delay kita diri. Nga ang ako naging pang save. Nga naghaladuli. Dahil lang gid ha. Arishana, pinakauna gid. Happy birthday Tito Rued Meliesa sa New Jersey. Tito, good morning. Grabe gid nami gid ang heart ni Tito Rued. Damo-damo pa kabay pa i-bless ka gid, good health kay kadamo gid sa ato nalambot tungod man sa imo nga bulig. Damo ang nalambutan sa imo bulig Tito. Thank you so much gid. Good morning man sa kay Mayor Maymay Mangalimutan sang Banwa sang La Castellana. Wala ka pa kapuli? Ara kapag yapon sa Milan. Okay. Sa kadamo-damo sang regalo nga idalay ko ng sakon. Ang idalay sakon, ano to man? Bible kag rosaryo. Grabe ka naman. Buot ko ba lang mo ginaidala mo sakon. May nga gaman sa kay Mayor Mark Goles. Anay Mayor Mark Goles sang siyudad sang Silay. Siyempre, kay Mayor Benji Miranda sa siyudad sang Kabangkalan. Attorney Kuya Chicoy Davila, Tito Pros Leonardia, Vice Elcid Familiaran, good morning, Migo Marlon Solidom, mayong aga da, Tito Boy, Sincere, Enrique Enriquez, sang Sincere Drugstore, Kuya Kirk, Tito Rudy Marcele, ang pinakabarato nga baligyan sang isda, dila sa home site, pati isda ya, so pati soke, inalawag taga pamati, git sila yabe, so hindi tagni dapat ikaligtaan, i-greet tagini sila. Mayo man nga pagpamati, sa Eagles Club, Mascara Eagles Club. 1979 kami nimo. Namon presidente si Kuya Joy Sobrevega. Maayo lang sa tanan-tanan nga grupo sang Eagles Club. Maayo lang nga pagpamati. Maayo man pagpamati sa batch 98 sang Kolehiyo San Agustin Bacolod. Pre Chris Noblezada, Pre Glenn, Pre Tupe, Pre Tupe, ginpare ka pa si Barbie. Felix Innumerable Chinet, Richard Medallo sa Singapore. Tim and Nene Querido, Julian Shan, Lore Didolo, John Balinas, Mariel Pihilan, Herbert Besa, and Thea Trog Paera, Clark Santelian, Julio Setaro, Sufrihil Sixto Solis, Julian Shan, kay Papa Muda, Nungolian, good morning, Trog Paera, Jake Bilbao, Jerome Siran, Pri Glenn de Guzman, malawig-lawig itang ligad ang aton ginistoryahan, Marian Itchari, good morning, kag Erol, dira sa Siyudad sang Sagay. Siyempre, Terence Scott Mueda, Tita Teresita Jerios dila sa Patria Village. Amuman kay Pre Ting Everesto, Pre Noel, Pre Jeffrey Pelayo. Pre, dohay ka na kami message, Pre. Mati, anay Pre Randy Caglizel Fuertes. Sila ni ang exclusive distributors ng Miraton Paint sa Negros Occidental. Sa 16th Street naman, kabalukog pangapi kamuda. Kay may championship ang Barangay 4 nga Liga. Kanami kay halos na lang yung mga barangay subong. Sa siyudad sa Bacolod, nagapatigayo na sang ilang Summer League, ulihing summer. Anyway, kay next month pa masugod ang klase sa mga kabataan, hinampang subong. Very good. Kay naghahulog-halog na subong ang aton sitwasyon sa Bacolod, may posibilidad na or pwede na ang paghampang. Mapisan na sila subong. Sa 16th Street,
gapangapi da subong nung Richard. Kabaloy ko nung gapangapi ka na da subong sa 16th Gatoslaw Street. Pre Jipoy, good morning. Pre Raymond Gamaw, pre Bonbon, pre Condolensky katama sa pagtaliwan si Imuti Ayon. Sa talang-talang na grupo sang 16th Boys, nag-upo di kami sa imong kalisod. Grabe ka hubing galing, hindi tada magduel. Kay ti amo gina ang kabuhi sang tao. Pre Bonbon, condolence sa liwat. Pre Jojo, good morning. Pre Jesse, kag Pre Caloy Espino, Primo Hebero Dondi, Estan Victoriano. Sir, good morning. Alex Montesa, aga pa nag-greet. Oo, sir. Ano ka lang, balay ma-share ka lang. First 25 lang. Kaya basi magkalaputo kita. First 25 lang nga mag-share sang istorya espesyal. Namangkot sa mo ko na nung promo. Makaangkon no kung makabaton sang 100 pesos nga load or GCash. I-load na naton karon. I-consider imuno anay namon kung sino ang first 25 na. Kag matupa lang na. Matupa lang na sa inyo ang inyo nga load. Makita nyo man na kami pasunod mo na da kung sino ang una nga nag-share. First 25 sharer, makaangkon sang 100 pesos. Thank you gid sa aton sponsor. Salamat gid kabalo ka na kung si sino ikaw. Hindi man siya gusto ilawag, bi. Thank you so much. Alin sa una siya ni ang nagasulo sponsor sa aton. Isa man sa aton nga sponsor. Thank you so much. Kag happy birthday. God bless you gid always. Prebotsoy Solinap, good morning. Romel Pardilla sa Villamonte. Jofran Surungon sa Barangay Tangob, ini nga mga tao ni gid panglawag ko. Butsoy, Romel, Jofran Surungon ang mga mapisan gid nga mga taho dira sa Barangay Tangob. Siyempre si Marlon Villa pre sa may Barangay Tangoban. Siyempre action man na siya, action radio man na siya. Sa Barangay 4, Española family, Venus family, Shoson family, Braceros family, Toledano family, Villanueva family, Gamaw family, Madayag family. Kag Dudes Aswang na lang dilawag ko si mo. Dudes Aswang, good morning man. Pre Robert Gallo, good morning pre. Dola na ta nakaluhi Surya, but makachimpogid kita da. Sherlock Gabana, good morning. Kuya Leo Estopa, Ruming Gallo, good morning. Siyempre, Ma'am Vanessa Mayo, mayong agadra. Kag Nanay Pacheco, do New Jersey mo bala si nanay mo? Okay, so welcome gid kamo no sa pag-intra karon sa aton nga discussion kay ilawag naton inauna sa aton mga topic ining enforcer nga nag-viral. Pagtunga sang Bacolod sa duha ka distrito. Ano ba lang inyo opinion sina? Pwede ka mo ka-intra. Yari lang ano lang kamo di tawag ni nang comment lang kamo sa comment section sang Aksyon Radyo Bacolod. Kagliwat ha ang ini Arnold Ibanez pre, good morning from Concepcion, Talisay. Ginagrit gid kamo namon kay kaya pa sang amon nga tiyempo. Ginaubos ko na ina kay kung kisa nagakalipatan na kung nalingaw ka na bala gakalipatan na naton. So balik kita tungaon ang Bacolod plano nga tungaon sa duha ka distrito ano ba lang ninyo opinion kag mabalaan ta dugay kung diin bala kamo nga parte yara bala kamo sa norte yara bala kamo sa sur although na ang iba niya kabalo na sini especially ang mga privy gid sa balita galantaw permi sa balita nahan kabalo na ini pero majority sa aton mga pumuluyo kabalo nga may plano ang syudad sa Bacolod especially ang ining administration nga tungaon sa duha ka distrito ang syudad sa Bacolod. Ang guwas na duha ka congressman, isa ka mayor kag kada sur kag norte may tigwalo ka mga konsyal. For me okay na siya. So i-discuss na natin dugay. Kag ang enforcer nga nami man ni mahatag mga mudi opinion welcome kita sa mabasa ta ibasahon tagid ina. Kag tapos may pagnubo good news, may pagnubo sa aton nga gasolina. Do sunod-sunod do mayo hindi namon malambot ang target ko nga 100 daw. Sige mas mayo ina. Kag syempre ang pagkuti sang aton bag-o nga nagpungko nga mayor sang syudad sa Bacolod sining spaghetti wires. Ano ba lang bentaha sina? Kanami nga project. So wala ta diya color idayawon ta kun sisinuyad to ang nagakadapat nga dayawon. Okay? So pila lang sa mga istoryahan ta karon itapuson ta kay kanami ni nga topic ining bilang damo sa mong graduates mo nga gapangita sa umbra paano bala mag-ready anong imuon mo sa interview ano blang imo pagdalonan sa nagligad namin ni nga topic but aton ina nga nakaligtaan Tito Rued hello anak ay keep safe thank you so much yes syempre Tito anytime Tita Ems Aboso good morning Ana Senyoro Jeneline Canillo good morning ko na Sir Mark good morning ma'am
Sino pa gini? Pre Arnold, syempre, always. Kaking Mananghaya. Mananghaya is watching. Hi, Ma'am Kaking. Good morning. Nami isang imo TikTok. Nakalabay ito sa akon nga, nga timeline. Estan Victoriano, good morning. Padayon na pagbulig, pre Estan. Nami na siya kay mangin gawi mo na. Kag, kung ano man da iya, bay ilan da kung may mga, kung ano na, no, da nga issue, gusto mo lang yung magbulig. And, dila kita sina. Okay? Neil Brian Valuis. Ay, sorry. May ginmuno ka dito daw. Ambalan ko, hindi ko nimang pangtapos. Kung hindi ko nimang pangtapos, grade, gakalipatan naton. Ito yung mga palinti, tadadaan sa Isabela, pero tegi ka damo-damo. Una, ang sisling ni kagawad sisling, kung makalabay ka mo da, pero tidak ka nami. Duwa na kabilog, wow, big time ka na kasa, mahimamaylan pa ha. May branch na sila. Doon sa San Unang Ligad lang. Iyan ni Brian Folian Valuis. Mga hinablos ni siya ni Fred Salangas ang aton nga amay. Siyempre, aton man nga mga pakaisa. Okay, Weimar Valuis, Mayong Aga, Noel Valuis Jr., Christian Valuis, Vandolph Valuis, O'Hara Christine, si Chinchin, ara gida, Colin May Valuis, Bimboy Valuis, kag Junjun Manyoso. Manong, good morning. Si Manong Junjun dala niya sa Binalbagan. Damo-damo na sila kapamati. Okay, amo na na kas kay damo-damo gid. Next time damo-damo pagid kay welcome gid. Welcome gid ri. Palayog patamyaw, may nga agalanda kag blissful Sunday. Sa tanan nga tagpalamati isang programa sang aksyon radyo, palayog na lang ko patamyaw. Siyempre, Ma'am Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo sang Rochester, Minnesota. Jinky Jalagon sang Phoenix, Arizona. Miss Alvarez sang Barangay Tangum kag Mileli Oligo, madamo gid nga salamat. So kadto kita proceed kita sa pagtunga sang Bacolod sa duha ka distrito. Namian ko ni kay nagligad pa ni dapat. Damo na ni nakabalo, but may ara gid gyapon nga wala nakahibalo. May plano ang syudad sa Bacolod nga tungaon sa duha ka distrito. Ang Bacolod, siyempre, sa norte kag sur. Bali ang matabo, 8 sa piyak, kag 8 sa piyak. Ti damo-damo mga palamangkotanon, which is hindi tayo tanan masabat. Ang nabalaan ko lang, nga duha ka congressman ang pagapilion kay para mapungko sa South and North. But, we have one mayor lang gid. Isa lang gid ang mayor sang syudad sang Bacolod. Tapos, 16 councilors. Subong ang standing naton nga mga konsyal, 12 ina sila kabilog. 12. So now, kung tungaon ang syudad sa Bacolod, may muna siya nga 16. 8 sa sur, kag 8 sa norte. Kung ikaw nagkapamati, kasubong din ka bala, nasulod. Din ka bala nga, kung i-redistrict siya, redistrict, ito nga on siya, din ka bala nga distrito. Okay, sa first district, included, first district dire sa norte ni siya nga bahin. First district. Lakip dire, ang barangay 1 to 31. 1 pakadto 31. 61 barangay sa Bacolod mo. 1 hasta 31. Barangay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 31. Sakop ikaw sang norte nga bahin sang syudad sang Bacolod. But silingon, kung magbuto ikaw, didto ikaw mabuto sa norte nga bahin sang Bacolod. Dalaman dire ang barangay 33. Kag barangay 41. Barangay 41, Libertad. Ambot lang, hindi ko sura. But amo na sa. Dalaman dire sa norte nga bahin ang Alangilan. Alangilan. First ka mo sa norte ka mga bahin nadala. Dako man nga barangay Alangilan da. Hindi loglahog. Ang barangay Banago, isa pa gid sa pinakadako nga barangay sa syudad sa Bacolod, nadalaman sa north. Ang Bata, siyempre, dako. Estefania. Tukadlag ko sa muno. Estefania, Granada, Mandalagan, Montevista. Doa mo na ning gamay sa may mga named barangay ang Montevista. Ila pang Villamonte. Dako sa Villamonte kag Vista Alegre. Isa sa pinakamadamo subong nga relocation site o kung pang relocate dili na sa Vista Alegre. So dako ning lugar. Hindi siya galing ka amo kadamo sang Villamonte kag sang Estefania. But gadako subong gadako ang populasyon sang Vista Alegre. So, rundown, ang sa norte nga bahin sa Bacolod kung i-redistrict siya,
Barangay 131, 231, Barangay 33 kag 41. Alangilan, Banago, Bata, Estefania, Granada, Mandalagan, Monte Vista, Villamonte, Vista Alegre. Kadto kita sa sur nga bahin sang syudad sa Bacolod. Ano bala ang mga barangay kunyara ikaw sa sur nga bahin o kung nalakip ikaw sa sur nga bahin kung i-read district ang syudad sa Bacolod. Nalakip dire. May numbered barangays man sila, ha? 32, 34 to 40. Botsalingon, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Nadala ini sa sur nga bahin kung i-read district ang syudad sang Bacolod. Dako man ang ilang mga barangay, pero dako-dako gito ang unaw. Anyway, Alihis, nalakip ini sa sur nga bahin sang Bacolod. Kabog, Barangay Kabog. Barangay Felisa, isa man sa pinakadako-dako ni ho. Ang next to, Handumanan, Barangay Handumanan. So far, correct me if I'm wrong, base, pero ang nabalaan ko, amo ni isa sa pinakadako nga Barangay Subong when it comes sa populasyon, kiti ginhimo man ni siya mo long time ago, ginhimo man ni siya nga 10, 15, 20 years ago, ginhimo na ni siya nga daan nga relocation site sang aton nga mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod nga ginpang ginpang saylo ang Barangay Handumanan. Kaduha ang Mansilingan. Oy, dako man ang Mansilingan. Way ko kasyura kung sino mas dako sa ila, but dagko ni nga duha. Ang duha ka barangay, Handumanan kag Mansilingan. Pahano koy also nadalaman sa sur nga bahin. Punta Taytay, dako man ini. Singkang, syempre, ang Sumag, Takuling kag Tangob. Ay, baut gali, dagko man ang mga barangay sa Piak. Anyway, rundown. Barangay 32, 34 to 40, Alihis, Kabog, Filisan, Handumanan, Mansilingan, Pahanukoy, Punta Taytay, Singkang, Sumag, Takuling kag Tangob. Nadala sa sur nga bahin sang syudad sa Bacolod. Di ka pamangkot ka mo. Isa sa mga pamangkot nyo nga amo na ni Guro masabat ko. Is, tiki nakabinutuhay na. May nagdaog na actually. Sang May 11, May 10, May 9. May nagdaog na nga mga konsihal. Ang matabo, kung matigay ng redistricting sang syudad sa Bacolod, kung matunga ini sila, hulton gid ang next election. Silingon sa masunod nga election given the fact, given the situation, matigayon ang pinilian sa 2025, dira na. Kung matigayon ng redistricting, dira na mapili kita sang this is sa iska konsehal. Isa ka mayor, kag duha ka mga congressmen. Ang nabalaan ko lang, dumadugang siyempre ang budget sang Bacolod. If ever, matabuin na. Madugang ang budget sang syudad sang Bacolod. Hindi siya magstay kung pila subong. 3 billion, madugang-dugang ina siya. Kaya tunghaon ina mo, so dugangan ina, itagaan ina, madugang ang national sang pondo para dira. Kung pila ka porsyento, kung 50%, 100%, or whatever, hindi kita kasabat sang sina. Kaya siyempre, nami gina next, kaya nami ay kung sining nga topic, may interview kita sa bahin sa nagaduso sini, sang redistricting, kung ano gid bala ang sitwasyon, if ever, matabo ini. Pero ang nabalaan ko lang ya, kag for me, ako ni opinion, mas nami ina. Kay mas malapit sa tao. For example, amo na ni nga barangay kadamo ang akong tatapon. Ti walo kami nga konsyal. Silingon, maka-hands-on, makapalapit, mas mahapos palapitan, ini mga konsyal naton nga pagapilion. If ever, kun matabo ina. Kag mga concentrate sila, dili lang na yon. Infra nila, dili lang. Kag nami sina, kay may mga mapaindisanay na proyekto. Hindi man mapasugot ang norte nga bahin, nga mga konsyal, nga maperde, sang sur nga bahin nga konsyal. Mahatag na sila perte nga serbisyo, mahatag na sila pabilibo na nila ang syudad sa Bacolod. In whole, Bacolod sa gyapon mo. So, dra na sa Bacolod nun ang pagpili sa uli. For now, bila pa lang kabulan, nga natapos ang eleksyon, ubra kita anay. Tungadamon naman na natin yung inusurihan, nagbilib kita. Sining ginahimo nila lang ang pagpanghawan sang mga
spider wire sa sulad sang Bacolod. Kiti madamo dinikada na ang problema. Isa lang guro ka 3-4 ka dekada problema ini sang sulad sang Bacolod. Isa ini para sa akon sa mga rason. Kung kung mag-brown out gani, kung may preventive maintenance gani, perti ka dugay nga kayuhon, ti kita nga mga konsumidor, permi taga reklamo. Especially subong, nagdugang na naman 4 ka pesos ang kilowatt hour. I'm not sure but nagdugang siya. Nagdugang siya sang kilowatt hour sa aton mga balayran. Puli kita gyapon sa problema. Gambal kita, kamahal sang inyo panukot sang kurente. But ang serbisyo nyo, balda nga every other day, may ara sang brownout nga nagaluntad sa Bacolod. Kag isa sa mga rason sa aton nakita, personal ko ning opinion. Hatag ka mo sa inyo opinion, okay gid na. I-respecta ina, kay ti inyo man ina. Okay? Pero sa ako niya, amo na nga nagaka-delay siya. Kay ti, antis makuha ang kurinti mo, kut-kuton mo pa sa tuman kadamo, sakto ng bal nila, spaghetti wire, tultulon kung diin na yun dito. Por Diyos, hindi mo muna iya madali-dali. Kiti basi karon sa tupad sa mga telephone wire, telecommunication wire naton, basi may mga open bala sa kadugayon ng wala na kote, ti kung ikaw mo nagkayo kada, i-decider mo ganyang kabuhi mo, so ang ginahimo, hinay-hinay gina sa, hinay-hinayon, ipang isa-isahon gina nila para makayo tong connection mo. Now, we're talking about kurente pa lang na. Nga madugayan siya. What about sa mga wifi naton? Kalabanan, basic na mo sa syudad sa Bacolod, nga ang aton ginagamit subong sa aton palangabuyan is wifi connection. Wifi connection. Mayo niya ang mga converge, mayo niya ang mga bag-uyang nga mga player sa telecommunication industry. Kaya tinagpahimo sila ila bag-o nga poste. Now, ang mga daan, yadtong mga, hindi na ako mga lakabasi makigang ko la, kung sinuto nga mga ako na ng hatag bala sa aton, supply sa aton nga mga data or wifi dira, gasunod na sila gyapon, kag ginasulod na nila gyapon, kapin matinamad, kapin pa hindi gusto magasto, ginasulod na gyapon nila sa mga daan naton nga poste. Amo na sa ang rason kung nga anagay mo sa spaghetti. Kaya mga daan dito, hindi na sila ka-time, nga kakson pa, kay hindi na ila mo. Subong, sample ko lang hindi ni saya tsakto hindi ni saya mugid niya, sample, peldite ko, nga ahawanan ko yung iya ka-globe kay ila na. So that's why, nga dira na siya nagasupot, kulang na lang sauce. Spaghetti na siya. Nan. Amo na sa, tiga ka-delay na. Kareklamo kita, tulukan nyo, blaw. 1 month na yan, wala pa yung nagbalik ang amon connection. 3 weeks na wala gyapon nagbalik. Paano ubra ko? Kay ti kalabanan subong work from home. Kung hindi man work from home, may mga kliyente sila sagwa. Paano ubra nila? Madelay gina siya. Maintindihan ang ina nga delay. Balik kita sa kurente, iyawan pa ukay. Sa wifi connection, iyawan pa ukay. Mas mayo ni nga, for now, nagiho. Mahawan, di ba? Kung, for example, matapos gid man ini, naghatag sila time frame, pila to, 3 ka bulan, 4, hindi ko sura, basi blakigan. Butang tapa, 3, butang tapa, anom. Pero maghahatag ini sa convenient, sa mga pumuluy sa sulat sa Bacolod, pagi sa madasig, siyempre dasig na sa uli, kung pila lang na kabilog, nga wire nga makita mo, hindi pagumon. Do you think? May mga label man na siya Sa kada wire niyo, may label man na siya. Do you think hindi madahil kayo ang inyong problema? Kita kung ano bala mo na vlog na tawag naton. Tapos na itong politika, tapos na to pula. Way na problema, pula puti or whatever. Dayawon ta ang mga tao kag ang serbisyo nga dalayawon. Okay, so mayo na nga giho ining na spaghetti or so una wala ko na ginatagaan ng tensyon. Kay ti do ka siling ko sa una na nandam lang ta mga buhik memos na. But no. Bisan kami sa balay, utod ko, may mga kabata, may mga baby. Ako. Ito yung kisa akong mabranautan kay mo, yala size 6 to 6, ano niya ko, no? Tapos sa kaamoy 4 pesos. Anyway, hindi na sila mabasol. May existing na sila nga sistema, may existing na sila nga solusyon para dira. Pero, ini nga move, nga paghawan sa mga kurente, dako gidya mabulig in totality, in general. Okay, so kadto kita. Damo na to ang mga sharer. Kay kung wala,
Mayong aga, mate. Ferndro. Oo, kapamati. Gid siya gali. Hi, Fern. Mayong aga man, may man. Nga pagpamati sa imo. Thank you so much, Gid. Salamat, Gid. Ga-monitor lang ko sa imo via stereo transistor. Transistor radio. Actually, Sir Alex, transistor man ang ginapamatian to nila sa balay. Oo, totoo. Transistor radio. Nan kay kalabanan ti siyempre may mga cellphone na pero nami niya ang advantage sang teknolohiya subong kay duwa na. May social media ikaw, may radyo pa. Hindi mo na siya totally do away ang radyo kay damo pa ya sa nagapamati sang radyo especially ang nagaluto, ang nagapanglaba, asusubong kita bla. Pila ka bilog aton cellphone, may mga laptop pa kita but gapamati gikita gyapon sang radyo. Normal ina. Thank you so much nga pagpamati Sir Alex Montesa. Ay di na to di. Milrose Diasis Yula. Good morning. Don Depre, good morning. Kenneth Kalukod, good morning. Sa akon nga bayaw, mayong aga. Christian Roa, good morning Action Mark. Greetings from Victoria City. Good morning sa friends ko kay Jinky Jalagon. Oh. Herna Rose Querido, good morning. Fredalyn, Tapi on Vidal. Fredalyn, Lin. Hindi ka, why ka na da sa Tapi? Ala ka na sa Singapore. Ibo ilawag mo ang Singapore. Ikaw, Blalin. J. Karam, mayong aga, Kabatangan, from Kabatangan, Talisay. Nagapamati kami this morning. Kurt Nathaniel de la Torre. Good morning, Sir Mark. Monitor lang kami. Purok dulunan na Hacienda Guba. Tinakayo na ang inyo joke. Hacienda Guba Central, Maaw. Sir Kurt, good morning. Mayong aga lang kag enjoy sa pagpamati. Okay, dito kayo naman. Julian Ugahayon. Ginalawag tagin mayo ba good morning man, Milrose. Mga agada kag God bless you. God bless always. Antes kita magadto sa sini nga bahin sa aton program. Ining namian ko ni nagapamati ko sa issue ni Action Fred Salanga. Namian to nagatag mabla kuan sa ako ng idea. Kag sakto damo sa mga factors sila nga dapat i-consider. Although nga given nga ginareglo na ini sila nga duwa. But for future references, dapat naton tandaan. Amo nang naging topic ko gid ni kay hindi malayo balo ka ang road rage. Damo gid sang nagkalamatay sa road rage. Inablang gulpi lang bla akig kay ga ilinaway, hindi na siya tikalon. May mga factors na irritable. Tungod nga gadali ikaw. Abi mo, ang ginasundan mo, hindi kabalo sa mga rules and whatever. Tipituhan mo na, ti mairitar man to, gadali man to. Amo na bala, be courteous, pero antes sina. Kalami ginasang nalabyan ta bala sa YouTube kaina. Nga every morning gali, related man nagyapon ha. Tay gusto ta, antes ko na i-discuss, tawhayan ang inyong mga heart, tawhay ang inyong mga mind. Relax ka mo. Nagapudyot ka mo na bisang wala na daging napudyot, no? Bayaba, si Jan Mingo, samtang gapamati ka mo dira. Breathe. Sa aga ko, no? Hamba ka na nga daan, this morning, damo gid sang maayo nga matabo sa akon. Amo na gali. Kung gusto mo nga whole day, positive ang matabo sa imo, i-claim mo siya. Dango po sa Ginoo, baka diyon, Lord, gina-claim ko nga madamo gid sang mga manami nga mga sitwasyon, mga hilimuon, mga katabo nga matabo subong aga. Kay katabo gid ko no. Kanam ni kati gin early mo gin suguran mo early, hindi nga pag-aga mo pa lang ka yaw-yaw ka na sa kabataan mo. Bangon, wala ka balda gina. Promise sa magaga sakit ulo mo. Sa hapon masakit ulo mo. Ngan. Kuha sa ma-explain na sa science. Siyempre nagtaas ang dugo mo, yawang ka pagkahapon nagapalang minhod na lang imong tangkogo. Nan. Pero sa aga bala, ginhawa ka, i-offer mo sa iya. Nan, ing adlaw gina-claim ko nga mangin maayo Lord. Nan, kadto kita sa natabo nga sitwasyon. Ay, Tito Roland Magahin, thank you sa CMD. Salamat gid. Sige, ihatag mo na kay papa mo. Kag-iimnon mo man. Nami niya. Thank you so much again. So anyway, kadto kita sa enforcer. Given sa sitwasyon, nga ini sila natatap na kung sa mga na-range na, nag-okay na. Rachel Kalukod, good morning, Joy. Yamuno ka ng brown, sinyo. Anyway, given nga amo na ng sitwasyon, no? Nag-okay na sila katigin muno ni Mayor Albi nga ginpasabat atong enforcer.
Kay damo-damo sa nag-opinion hindi galing nami nga mahatag ka lang sa isa ka side. Kay ti given mo, una ta, sa side sang enforcer, ikaw bala, mga akig ka bala, kung wala violation, hindi guro Hindi guro Hindi guro. Butsilingon, may ara sang violation. Kag ini sila, tandaan nyo gid permi, basta gani person in authority, respeto gid kamo. Kay karon kun wala kamo ka respeto, kung pabayaan, kung okay man lang gali nga solusabton nyo, ano na lang ang gwa, do why na ta kinalain sa sapat na karon, why talayi nga ginasunod. Given ara sa video nagsinggit-singgit siya, nagtaas sang iya nga tingog, inday kag toto panumdumon niya man permi, gapaulan gapainit ina sila, ti kung kisa kagapasaway ka pa, siyempre mga kigina sila, ano na sila, hindi tao, mga kigina sila. Given nga, mayo ko ginasulduhan, mga iskitamin, kaya pila lang ng suldo nila. 11, 12, painit everyday, gapaulan everyday. Di siya ni Guroya ka regular sa taas-taas siya sweldo, but given, putang tapa. Amo na ba lang ang mga factors kung kisa? Ang aton nga, ako karon authority. When we say authority, hindi na sa maglayo nga ginikanan ta na. Karon ko nakasala ko, tapos kung ginikiga ko sa ginikanan ko, sabtong ko siya, kuhaan ko pa sa video nga ginangkigan niya ko, do ka hindi guro do ka wrong guro Kaya para ipakita mo nga bad siya, na hindi man. Consider naman pirmi ang human factor. Human factor. Oo, ginabayaran mo na sila. But, gaubra na sila, sobra pa, sige nabayad mo sa ila. Isa ina ka mga factor nga dapat naton nga i-consider, hindi mo man pag iban sa ila, bala, wala na bili, boyayawon, whatever, and all. So, kuha nang hatag kita pasensya. Amo to kayo na nagambal ko bala, nga early, antes ko na i-discuss, dapat ginhawa tanay madalom. Kagi, nga positive, kay para hindi ta maunahan sa aton akig, hindi tayo tao lang tamo, amo gina. Anyway, but, alin naman, kanto naman ta sa sadyang driver. But, kung anak ka sa authority, dapat, may maximum tolerance ikaw. Maximum tolerance, malabot silingon, kung pwede pala nga hindi mo siya masinggitan, hindi mo siya ma-verbal abuse, hindi mo siya hindi gid. Kay ang authority nga ginhatag sa imo, hasta lang na sa imo obligasyon. Hindi mo obligasyon nga sakiton ang buot siya sina. Kay kung magsakiton mang buot siya sina, masabat gina sa imo. Masabat gina sa imo. Tidra nagasugod ang conflict. Ito imo alang imo nga obra. Kung, for example, hindi gid siya mamati, tikiti. Kaya nga, para sa natabo sa Manila, duha ka enforcer, ginhalay nila kabae isang riding in tandem, gintiro sila, patay sila kadua. Kaya siyempre, ang pinakagrabe nga armas ko sa kalibutan, kag delikado, ining kuan mo, M7 mo, ining impito bala, may impito ka sa kalawig sa Soriana, inyo sang tanan nyo, i-desider mo gina, damo man naghahambal. Nga, sir, kayo do, hindi lang nami, kita nila nga, driver, pigado, and all, kiga nila. Sir, itisting na bala. Kita ko sa mga comment Naka-Montero, bala, sir, kung amo na nila, naka-Fortuner, bala, sir, kung amo na nila pagsinggit. Given, hindi na fact na sang tao, Fact na sang tao nga, may amugid man tanay nga pamatasan kung kisa. Hindi ta na ma-deny. Ba't ang ato na lang ti ikaw mo lang kinkigan, amo na gani nga nag-viral siya, kay talagsa lang. Kay kon pirmi nagakatabo sa dalan, nga damo gali pala sa imo, nga gasabat kag videoan mo, kung dito ko okay na lang. Ang point is that, patawhay. Ano gidjaya ang imo makuha? Do you think wala ka na violation dayon if ma-videoan mo na siya? Do you think makadu away ka, makalagyo ka sa imo nga sala? May tanan-tanan ta may rason. Amo na gani, ang driver may rason, ang traffic enforcer may rason. Amo na gani may layi para may ma-referee. Kung wala ka na may ma-referee, tinirway, tulo ka bala. Do you think gusto mo na malambot sa point ka amos na? Tapos, sa mga nag-comment naman, hindi nyo man pagpatami. Kung mag-comment ka mo, may mga GAGO na,
may mga dulapakon yun ang tao sa piyak-piyak nga side, hindi man. Hindi man. Ibutang nyo gid permi ang inyong self sa ila. Kung maghatag ka mo sa inyong comment. Bala, masakitan ni sila. Bala, mayo kuya. Bala. Ako na kuya, wala kuya katilaw violation sa dalan. Wala ko katilaw baes. Kaya kuya ka, always ko kabais. Kami bagid naman ko sa tsakto ko, ba't hindi amos na? Hindi singgitanay. Hindi naglambot sa point nga matinapungulay ka mo da, may mga sakitay ka mo buot. No, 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 no. Kapila naman tama bunggo, damo na taya sang kwan sila. DJ Mark, wow, DJ na kusubong. Pwede ka panawagan sa imo. Ano ma'am, PM lang sa akon. DJ Mark, do nga yan. DJ Mark. Okay, ma'am, Julian Hayon. Sige ma'am. Please. Pwede patamyaw sa mga barkada ko sa Calamba, Laguna. Pwede. Sige ma'am. No problem. I-greet na sila. I-forward lang ang ilang mga ngalan, ma'am, ha? Kaya pang-greet na sila isa-isa. Okay? Tikita mo. Na muna siya bala. At the end of the day, itapuson ta ni. Andaman gid perminaton ang gagawa sa aton ba? Andaman gid perminaton ang aton mga actions. Kay nga at the end of the day, kung may natabo didto kag kung mas may worst abe nga natabo didto sa enforcer kag sa driver, sinong perde? Sa traffic enforcer. Madulaan sa obra. For example, may kabataan na ginasagod. Sa jutay nga halit, nga pwede mo malang piyungan, pwede mo malang tikitan, sala, tikiti. Kwa ang lisensya, kung hindi magkwa, tawag pulis. Hindi mo obligasyon nga matapungulay na sa iya. Hindi mo obligasyon nga maghalay ka tumbling, kag backdive kay para makuha mong ihada. No. Kalapit-lapit sa station 2, Ramos to. Station 2, 3 lang ka, kwan sa kwaang iya mga plate number na dra ka complaint. Hindi siya pag-isa kita sa words nan. Sa driver naman, for example, kung may natabo. Gapanginyawat na gani piso-piso nga nga kwan nga income. I-decider mo dalawas mo gamo. Hindi mo man mamani. For example, mareklamo ka, hindi mo man ginpa-worst mo lang sitwasyon. Dumtan niya man ka sinabi karon. Sino man piktuan? Ubra mo. Pakuha niya kalisensya, sino maigo? Ubra mo. At the end of the day, pagpuli mo, sino maigo? Kabataan mo. Plangabuyan mo. Why not nga, amo na bala? Lesson sa aton mga drivers, sa aton mga enforcers. Maximum tolerance. Iginhawa. May na lang na magwa sa buli mo. Inform of utot. Sang sa makasakit ka buot. Di ba? May na lang utot, sang makasakit ka buhat. Joke! Anyway, amo na siya. Hindi na dugangi. Hindi na dugangi injury. Tsareng. Bugtaw Panakyaw from Nathan Borromeo. Good morning, Action Mark. Monitor from Barangay Panakyaw, Isabela. Please greet sa tanan nga pumuluyo sa Barangay Panakyaw, Isabela, sa Sitio Sulbod, Moises Padilla. Nga gapamati sa aksyon Radyo Bacolod. Madamog na salamat from Nathan LPT MAED. Hindi ko ni sagad sa mga mamo ni sir. But sige lang, ginlawag ta lang ang imong muno sa aton. Okay, man to tabi kung damo na nag-share. 23 sharers na. May 2 na lang ka dapat mag-share kay para makakuha sang 100 pesos. 27 shares, 2 na lang kay para mahatag naton ang ginhatag sang aton nga sponsor. Good morning. Dali lang gid. Sino to may birthday greet? Ano kayo naman? Julius Dagatan, sir. Happy birthday. Busy siya man isa mo. Ining si Julius Dagatan. But now, I think ari ni sa iba na nga pungsod. Sir, maayo lang da nga pagpamati. Teresa Marie, good morning. OJT namon sa una sa ABS-CBN. And now, I think ato na siya sa sa piyak nga istasyonan man. And doing well. Mayo kagabi kasadya. Naghampang-hampang may nagpabalas kita upod sa ano to man XFM Bandera kagaksyon Radyo Bacolod. Kanami kay mga personality kagabi. Inyo mga idol siyempre
ara to kagabi kang naghinampang. Dito inyo makita ang mga hampang kanday Action Rex Kantong. Perte. Grabe to si Action Rex. Action Artay Hupon. Ara man dito. John Diaz. Nagahampang man dito. Nunoy Buginya. Wow, dumayo ang imo dyan niyaw. Nga mga move kahapon. Siyempre sa piyak, ginawag ko lang ako yung mga nakita kagapon ha. Nalipat ko sa mga ngalan. Bi mo. Babes Gantalaw sa piyak abe sa Radyo Bandera. Siyempre, ang bossing sang tanan Dr. Ramil Oy. Ara to sa kagabi. Kasadya. Kaya ti makapabalas ikaw at the same time. Ay, sorry, nalipat ako. At the same time, makapangamigo ikaw. Okay, so antes kita magkanto sa last nato nga topic, which is, I think, hindi naman madiscuss. Makadto kita na sa ato na commercial. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon. Kita anong kagidi, pare Nelson Patenio. Akson Nelson Patenio, pre. Mayong aga lang da. Sabihin pila na? 12 years? 15 years? Wala kita ay, pre. Pero Nelson Patenio, upod naton sa una sa nagatulo training kita dire sa Akson Radyo Bacolod. Antes kita nagsaylo sa ABS ng una, upod din nato na si Akson Nelson Patenio. May mga na-miss kita dire nga mga greetings. Tapuson ko na lang ni, mga ilang ko 3 to 4 minutes sa kay nung Boy Duran. JM gali kagapon nga. Grabe si JM. Bala mo gid nga kagi ni guro training sa una si JM ay varsity ay magampang si JM. JM Viking amo man ang bata ni nung Boy Duran. Grabe do tank sa tunga agaw. Ang nagbunggo sayang nagbunggo pang naglamogo. Grabe nga bata. Sa una kita ko na sa gamay pa na. But anyway, sadya na next Saturday mapabalhas kita lewat dito. Na Judri at tumanto. Upod naton sa una cameraman. Judri Veleganio at tumanto I think now alon sa XFM. Action Mark, good morning. Pa-shout out dira kay Nesho family. Sa mga Nesho family, especially kay Olive Zosa. Sorry gida. Watching here from Canada. Sir Charles, good morning. Amo man sa kay damo na digali ato na miss. Nalawag tanan ni kay sa kay Sir Christian Roa. Sir, good morning. Nalawag tanan ni Ari Barky Tribe. Good morning, Sir Mark. Good morning kay Kimpo Yulo. Nga always gid nagkapamati sa Aksyon Radyo. Basta always ka magkapamati, appreciate gid. Ina naton katama. Ma'am Dorel Cabato, nagsulod siya. Always sexy and guwapa. No? Hindi na kita magatag isa pa ka topic, hindi ta matapos kay karon sobra na kita sa tiyempo. Maayong aga da pre. Lantaw lang kami di live sa Syudad Santa Talisay. Don D. Blanca. Stay safe always, Sir Mark. God bless you and your family. Sa inyo man. Good morning. Watching from Barangay Tangub, pa-shout out sa Somo family. Sa Barangay Granada, sa Sam Village. Happy Sunday morning. Monitor kami di sa Barangay Kaliling, Kawayan. Tamyaw ko lang da sa Bacolod. Pamilya Gedlayan. Nga always man ga-monitor sa Aksyon Radio programa. Stay safe. Good morning, Pre Mark. Hidla mo kasi mo programa ba? Happy Sunday. Randy Senyalan Fuertes. Kay Lisel. Kay Wing Wing da. Good morning. Pero Raymond Gamaw, good morning, Pre. Pa-shout out mga pita sa 16. Have a blessed Sunday. God bless you, dra, Pre.
daw may arad ako ng championship karon ang Barangay 4 or semifinal. Anyway, kabay pa nga makachimpo kita kay pertigig ka sa Osako. But anyway, kung makachimpo kita mas hapit kita dira. Jay Karam from Kabatangan, Talisay. Okay. Good morning, Andy Salodares from Barangay H. Del Pilar, Pontevedra. Good morning. Sino pa di gusto ko malawag kay Kaloy kung kisa nag-effort gid sila blabugtaw kag gapagri tapos hindi naton mabasahan. Morning, monitor lang kami. Laura, Bago City. Sabay bago naman ni. Omania family. Sa nagapanglaba dira. Okay. Good morning, Sir Mark from Eden Mondido, Piorque. So, naglambot na kita sa oras nga alas 9. Salamat gid sa inyong pagpamati. Ay, wala ko na naman naigo ang topic naton sa pag-apply. May lawig pa ta next week. Basi discuss naton. Kay kanami gid sila nga topic para sa aton mga huben bala nga eager magpangita sang ubranan. Kagon ano mga basic nga mga ulubrahan nga open sa karon. Din sila nga mga website makadto nan next nga Sunday aton ina nga paga-istoryahan. Sa iliwaton ko lang. Nami Nag-message si Pare Edgar. Good morning. Mati di migo mo Good day. Wow! Si mga dagas nga dahon. Ate daw siya. Gid Edgar Mongkada. Good morning maayo nga pagpamati. Kay Sir Jerome Balyo Alio. Good morning. Sir, maayo nga pagpamati. Kita mo, tigali. Sorry. Gid wala ko nabasa ang iban. Tigali sa ako nga timeline. Okay. Present kami di from Kaliling, Allen Louis Hemotea. Okay, good morning man, ma'am. May madakang pagpamati. Amo na bala? Nami ito nga, nakalabay man lang ko, nabatian ko lang, na YouTube to, I think. Imos ko bala, pakanto di sakson. Nga nagamba siya, every morning, kanami, gid, pagbugta mo, gid, i-claim dayon nga, Lord, kabay pa ang ining day, mangin positive, hindi lang sa akon, kundi sa tanan man sa akon nga palibot. Kabay pa nga, damo sang maayo nga matabo subong adlaw. Ikumparar nga magbugtaw ko da kag magahala pang yaw-yaw, magahalay pang libak, magahalay da post hindi namin sa Facebook. Pangamuyo ka pagbugta pag muklag isang mata mo kay sa tanan-tanan nga adlaw, pila man ka oras sa matabo, mangin manami na. Unahon tagid pirmi Ginoo sa aton pagbugtaw, unahon tagid sa tanan-tanan nga bagay nga aton ginahimo sa aton kabuhi. Kay everything will follow. Everything will follow. Kung may problema kita, isandig sa iya, ihatag sa iya. Ang tanan nga mga burden kahit hindi mo na kaya, pero kaya niya na. Okay? Sa liwat, madamo gid nga salamat. Salamat gid sa inyo tiyempo nga ginhatag diri sa istorya espesyal sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa ngalan ni Councilor Ising Salanga, ini naman ang inyong kubos nga alagad, Mark Salanga sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio #1.